Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag sanawayon ng mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa! Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagod, diri sa syudad sang paghihugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay Dapulot na, kay idol don kapulot. Ang pagservisyo makasigurado, kay idol don kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol don kapulot. Bistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol don kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagod, diri sa syudad sang paghihugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay Dapulot na, kay idol don kapulot. Bistado! Pagservisyo makasigurado, kay idol don kapulot. Bistado! Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol don kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol don kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagod, diri sa syudad sang paghihugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay Dapulot na, kay idol don kapulot. Ang pagservisyo makasigurado, kay idol don kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, Bistado! idol don kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol don kapulot. Bistado! Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido Bueno mga kabyanan sa liwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. sa syudad sang Good morning sa bilog nga Western Visayas. porsigido Ngayong agagi sa atong mga kauturan sa 180 ka mga barangay siling aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa nga Lapos, Lapas, Haro, Mandurria, Mulo, Arevalo City proper. sa atong mga Lag sa atong mantanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa. hatiya, Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. mga Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan siling aton pinalanggang probinsya. kay Dapulot. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Ang Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. kay idol Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. problema sa droga, iya nga Kag sa kutob sa marabutan siling aton nga pagwaragwag. matulot. Sa inyo tanan mga kabistado, good morning. Korupsyon, Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. matulot. Bistado! Ikaw pag Kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, ako na sang pagpag mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international.
mga mainit-init ka nagabaling nga nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalaga. Inandan, ikaw po man aton karon ang mga report na ka-informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters ay kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Ikaw po naton karon mga report nga informasyon nagikan sa aton nga mga connections nagikan sa Sudat sang Rojas probinsya sang Capiz upod kita sa kay kabistadong Joshua Haka. Nga balita man kag information nagikan naman sa probinsya sang Iloilo. Kita kay kabistadong Vincent Villano. Nga balita information diri sa Sudat sang Iloilo po sa ato sila nga duha ka mga hangkilan nga mga reporters. Kita kay kabistadong Bonnie Sumblingo kag kabistadong Aaron Lloyd Rifuyo. Aton nga news center po naton si kabistadong Karisma Lagaw. Sa aton karon nga northern part of Negros Occidental. Naton sa Sudat sang Cadiz sa probinsya sang Negros Occidental kag Sudat sang Bacolod. Kita kay kabistadong Joel Abilay. Sa Tinandang po ang aton nga digital platform architect kabistadong Richard Miribeles. Tinandang ako naman ninyo kabistado Idol June Alohado Kapuso. Naga-welcome gid sa inyo tarantanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado, today is Friday, December 23, 2022. Oy. Mga kabistado ho, gamay-gamay na lang. One day more to go before Christmas. Saan lang kadlaw na bilin antes ang Christmas mga kabistado. Biyernes kita subok ha. TGIF, thanks God, it's Friday. Bukas Sabado na, Petsa 24. Tuon sa adlaw nga Domingo ang aton sini nga Pasko mga kabistado. Ti amogit sa chimpugit nga wala sang trabaho ang tanan. Wala sang opisina mga kabistado. So ang Pasko gintabo gid kag natuon gid sa family day. So buwas nga adlaw Sabado matiriripo ng tanan-tanan. Laban sini taon naton karon na i-check naton ang mga kuan no. I-check naton ang mga pila ka mga terminal diri sa aton sa may syudad sa Iloilo. Mga terminal mga kabistado ha. Diri sa syudad sa Iloilo. Mga nagapadulong sa out of town. Check naton kung kamusta masako-sako ng pagpalauli sa aton nga mga kauturan. Biyernes laban-laban sini maginutok ning mga pasahero. Karon sa gabi gid no mag-off na sang tanan-tanan. Kagangiban sini ti buwas sa aga kay Sabado nga adlaw mga kabistado. Laban-laban ang aton sini nga mga terminal ngani mga nagabiyahe pagkadto norte kag southern part of Iloilo. Lakip na ang mga barko naton, mga ruro. Palauli ibantos Bacolod, gatabok sa Bacolod sa Negros Occidental. Samtang ang mga taga Iloilo naman ihalin dito sa Negros Occidental, ti matabok naman pagkadto diri sa Iloilo. Vice versa, Guimara sa Moman, no? Taga Capiz, Aklan, Antique. Palaban-laban sining iban sining palauli ni. Iban nga mga taga Antique, mga taga Capiz, mga taga Aklan diri trabaho sa syudad sa Iloilo. Palaban mapuli gini kung hindi karon makahingagaw ni buwas gid. Kay manti sa Domingo nga adlaw. Kahiwaton mga kabistado nga ato sini nga adlaw sang Pasko. So labanan sini ang ginutok ang ato sini nga mga terminal. Sa mga kauturan naton nga gusto magsakay, mga wala sang salakyan iyang nagasakay lang gid sa mga public utility vehicles. Ang palauli nila sini karon sa hapon hingagaw. Ang iban buwas saga. Para nga makahingagaw pa uli sila sinitag sa mga puluyan para nga makaselebrate sang ila sini nga Christmas sa adlaw sang Pasko Domingo mga kabistado. Okay? Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Oh. Tara na. Karon nagadugay i-check naton mga kabistado ang mga report ka informasyon. Halin sa aton nga mga kabistadong reporters upo sa kay kabistadong Aaron Rifuyo kag kabistadong Bonnie Sumblingo. Check naton mga kabistado ang presyo sang mga panghilimuon Noche Buena. Ano ang mga presyo nga para kinahanglanon kag daw halos kalabanan. Amo ini ang ginahanda sang aton sini nga mga kauturan sa tion sang Noche Buena 24 sang gabi.
Iban sini, yes, no, 24 sang gabi, gid, mga tunga gabi, nila mo nang, dila mo na, o kung 25, gid. Ang Noche Buena, mga kabistado, ha? Tuwing 25 sang gabi, no? So, makuan kita, ma-price watch kita. Subong adlaw. Ano nga mga presyo, mga kabistado, yung iban sini kada, kuan, no? Kada, ang iban sini, ang ginahimo nila, kada pizza 25, may mga prutas. Pero kalabanan gidya ang 13 fruits nga ini. Kinabutang ina mga kabistado sa kada New Year's Eve, no? Kada pagsugalaw sang kuan ba? Sang bagong tuig. Kaya mo na siya ang mga kuan, no? Mga tradisyon na ginahimo sa ngato sini nga mga Pilipino. Spirituality daw iyaman isang kuan. Iyan sa mga Chinese kuno ni nga kuan hindi bla. Ati ang estilo nila sini mga kabistado nga mahatag sang mahatag sang 13 fruits sa ila sini nga kuan, no? Sang ila sini nga tagsa ka mga lamisa para ini sa New Year. Pero ting iban na Pasko kon na Christmas pa lang gabutang na ni sila. So, check naton karon ang kuan, no, mga presyo sa mga presyo sa mga prutas sa aton siling palibot. Damo naman subong nagabaligya sang prutas palibot, no? Halos may-ari ini sila nga inhatag nga kuan, no? Inhatag wag gihatagan ini sila sang pahanugot ni Mayor Jerry Treñas nga magabaligya sang mga prutas kag iban pagid nga mga baligyaon sa ato sila nga mga sidewalk vendors o sa ato sila nga mga sidewalk mga kabistado, no? Ara makita mo dira sa may dapit sa may kilid sa Haro Cathedral may mga baligya dira nga prutas. Dira sa may Haro Public Plaza may arada. Dira man sa may dalan sang Jimbasa, dalan sang Isnart, mga iban nga mga dalanon pagid, no? Mga baligyaan ini sang mga prutas, mga kabistado. Ano pa da nga mga buro baligya nga mga negosyuhan sa ngaton sini nga mga pumuluyo. Binigit sa ngaton sini nga mga sidewalk vendors, mga kabistado. And of course, kuhaon man naton mga kabistado ang presyo sang halos ginagamit naton nga pangluto pang Noche Buena. Ano kalabanan nga handa gani number 1. Hindi ginamadula mga kabistado nga number 1 may galuto spaghetti mong hindi bla. Kalabanan sini nga ginaluto sa kada Christmas. Ila nga handa spaghetti. Tapos ang partner sang spaghetti is sigurado magtrabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang partner mga kabistado sang spaghetti of course porsigido ang kuan, no, mga inang pan-Amerikano na tawag nila bala, no? Pan-Amerikano ang natawag nila yung pan-Amerikano man. Man sang unang nga tayo diriya sa aton niya sa Pilipinas kita nga mga Pilipino ang aton anda niya karanunon hindi bala bugas kinatiga ang tangnimo takanon rice ang aton nga pagkaon iban iya nga mga pungsod mas especially sa Amerika labanan kaon nila to iya mga sandwich lang silingon mga pan bla niyon butangan nila sa mga palaman so nga panawag na pan-Amerikano subong sa aton uso naman ani gani way naman lang gani ka pamahaw sang kanon way gani ka pamahaw sang rice hindi ba kaon lat napay naman lang butangan na sandwich sini mga vegetable sandwich hindi bala mga sandwiches naman lang ginakaon amo na sang partner pirmi sang kwan sang spaghetti pan-Amerikano tapos may ara nga salad mga iban sini ginahimo nila is fruit salad iban macaroni salad iban buko salad iban fruit salad iban da vegetable salad mo na kalabanan nga upod, no, ka ginahanda sa ngato sini nga mga kauturan
Pero ina nga mga handa mga kabistado do iya ina sa mga inang medyo makasarang gawa magbakal, makasarang gawa maghanda sina. Plus hindi na madula dayon ang soft drinks nila. Daya ko. Kundi soft drinks kani ti. Ang labanan juice man. Amo na mga handa sang mga medyo may sarang-sarang medyo maka-budget 5,000 mga kabistado. Mabudgetan nila sang 5,000 sa tion sang Christmas, maka-budget sila 5,000. Pero magkulo budget ka man ng 1,000 kulang mo. Kapal ganit sang DTI 500 mga kabistado kuno mo. Pwede na. Aba, sinang siling 500 pwede naman. Ano baklon mo sinaman? 500 sinalaban-laban ti kon 4 lang mo kabilog siguro sa isa ka panimalay. Dapat ka mo ti bakal mo 1 litro soft drinks. Bakal ka mo 1 pan americano. Bakal ka mo sang sang palaman. Itlog abida o kon nano man da hotdog. Pero laban-laban ng spaghetti gro daw tsansa. Laban-laban sila bakal nimo 1 kilo pansit. Bakal ka 1 kilo pansit pagkatapos bakal ka ti mga guro ginagmay lang mga ulo sang pasayan bla nga pang nga sahog mo da pagkatapos baklan mo gamay nga klo karne sang baboy da. 1/4 na kilo. Tapos baklan mo da sang gamay nga mga panakot nga mga pang dahon-dahon niya. Repolyo abi, carrots. Mo nang idugang mo da kag sahog. Laban-laban amo nang makantuan sang 500 pesos nga imo nga ulang panganiguro na matiyag ko mo. Kabistado mako mo na nga isak bilog soft drinks daan subong mapakal kas tianggi tag sang gatos mo. Ning 1 litro bla na. Sa una yati tag bilam lang na sa una mga tag 45, 50. Kung ya tag sang gatos mo kita sa naman. Bakal mo 1 kilo pansit, bakal mo pa sa mga carrots da tanan-tanan da baboy. Ikot lang kung makasarangan 500. Inaway na spaghetti, alaban-laban, pansit na nga ordinaryo. Baklon mo. Makapan Amerikano ka pa da, isabi ka kwanda, kabig dako nga kwan. Prutsan. Makapat ka makabilog sa isa ka balay, dabulo bastante naman na siguro. Pero like for example, labi karon 8 magbilog, labi karon 6. Murionis, tigira po ni Santis Malay, kinuyaban ng 500 pesos. Ina mga kabistado. Para nagid lang nasa sa pinakanubo, nagid lang nga gastuhon nimo sa tion sa paghiwat sang ng pang Noche Buena sa tion sang 25 sang gabi. Hindi bla? Nan. So gani sa to sini nga mga kauturan da. Ikaw pero kung ikaw iya medyo may kwarta, naka-budget ikaw mga tag 3 tub 5,000. Iya mo na sang imo nga mahimo. Mayara ka na sina nga fruit salad. Mayara ka na sina nga inang spaghetti. Mayara ka na sina nga inang kwan. Inang humuk-humuk, namit-namit, kutis-cutie. Kamo na pirmi ang sikat mo. Humuk-humuk, namit-namit, wala bubo, kutis-cutie. Yapan mga kabistado. Hindi ba? Pagkatapos ano pa? May 2 kada litrong soft drink sabi da. Hindi madula ang soft drink sabi mo. Ilan ginabawal tapa nga hindi man manami ang soft drinks mga kabistado. Pero daw ay magyapon sansa. Daway gyapon kwan. Daway gyapon sansa nga madula ang soft drink sa tion sang inang pagtiripon-tipon sa aton sini nga mga pumuluyo. Ang tagsa ka pamilya mga kabistado, hindi bla? Nan. So muna karon ng aton sini nga kwan nga panglantawon. Nga usisaon kung ano ang presyo kung bala nagapabili kaya ang ambal sa aton nga taga Department of Trade and Industry wala sang dapat nga pagpasaka sang presyo sang ato sini nga mga balakson most especially ang mga ginahanda sa tion sang Pasko kag sa tion sang New Year pag Noche Buena mga kabistado yan ta nagkaroon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado samta sa iban pa nato sini nga mga balita nga information gusto ko ipabalo sa inyo sa mga gusto mag-greetings dira sa mga gusto mag-greet bala sang Merry Christmas sa inyo sini nga isig kapariho sa inyo nga mga paryente mga pamilya mga kwan inyo nga mga kwanda
inyo nga mga kapartidusan. Pwede ka mo makatawag diri sa aton na, no? I-open kong linya ko para nga makatawag ka mo, para makagreet ka mo on air, no? Live. Sa ato sila nga Facebook page, mga kabistado. Pwede man ka mo makakomment sa inyong nga greetings diri sa aton nga mga kwan, no? Pwede ka mo maka-live comment sa aton sining inang Facebook page sa Radyo Bistado. Live kag sa June Kapulot News Live. And of course sa aton sining Radyo Bistado YouTube channel. Pwede ka mo dira maka-kwan, no? Maka-comment live. Para nga kung may mga greetings kamo. Pero kung gusto nyo gidya nga babatian ang tingog nyo, pwede ka mo makatawag sa aton nga landline subong. Pwede ka mo makatawag sa aton nga linya kay i-on air ta kamo tingog nyo mabatian gidya sa aton sini nga Facebook page, mga kabistado, ha. Ay ang aton nga numero nga pwede ka mo makatawag, ha, makatamyaw kay manti subong Pinsa 23 kita ti buwas Sabado. Way ako programa buwas Sabado ti way kita kuan way nata greetings. Diri kamo mga kabistado kuano comment kamo diri sa aton nga comment section sa Radyo Bistado Facebook page, sa June Kapulot News Live Facebook page, sa aton nga Radyo Bistado YouTube channel. Hindi kamo da maka-comment subong kay aton nga amat-amaton shout out. Kay hindi ko gusto nga magkomentaryo tudo-tudo subong kay mga gusto nga magsakit sang badatyagon sang akon nga isig kapariho. Mga kabistado, bisan damo pa ni salawayon, ang mga salawayon subong hindi ko anay pagkomentaryuhan. Hindi ko gusto nga magsakit sang badatyagon sang akon nga isig kapariho. Mga kabistado, sa tion sang Paskwa. Kita gusto nga magsilibrar sila sang Paskwa nga may kaugot, may kaakig, kag may pag may pagpangasubo kay ginakomentaryuhan sila di. Kay nga ati Christmas mong dapat tamyawon tang tanan-tanan either man da nga either man da nagakontra sa aton o kun wala dapat pang tamyawon tanin sila, ha. So Merry Christmas sa inyo tanan-tanan, ha. Send kamo sa inyo nga mga mensahe diri sa aton kay anytime pwede naton mabasa kag pwede naton ma-shoutout ang inyo sila nga mga mensahe. Pero sa mga gusto magtamyaw on air or live diri sa ato sila nga Radyo Bistado, no, pero tingog nyo lang akon nga ma-pick up. Ang tingog nyo lang aton nga ma-pick up nga pwede naton mapabati ang inyong nga tingog diri sa aton sila nga pagpangalagad, ha. Ang imoon nyo amo ni ay madayal kamo sa 0999-675-1080. Dial ka mo da 0999-675-1080. Dial ka mo da. Pag dial nyo da, mga kabistado, isulod ko on air ang inyong tingog para nga makatamyaw kamo sa inyo sini nga mga kapartidusan. Dira sa ini sa lokal, pero kung sa sa mga abroad hindi mo ta sa abroad man pwede ni sila ma-live sa sa Messenger. Siguro, no? Hindi ko balo. Okay. Akon technical partner abi medyo malayo-layo diri sa akon. Siguro makahimo nga maka-live sa inyo personal nga makita ang inyong itsura direkta sa aton sining live screen. Siguro tingog nyo lang gurong aton nga nga pwede lang gid, no? Pwede ka mo maka-text o kung pwede ka mo makatawag at ato sining numero ang 0999-675-1080. Amo nang tawagan nyo, ha? Kay iangot ko lang na, aring aton nga telepono, no? Nga pwede ka mo makaangot, mga kabistado, diri sa aton sini nga pagpangalaga. Ayos! Sige! Unang shout out sa aton sini nga mga viewers. Si Randy Mulavin, watching from San Dionisio, Iloilo. Si Noni Palma Puniel. Si Dapulot na niya ako gani alod sa Manila gaobra, hindi ko kapuli sa Iloilo, canceled ang vacation dahil busy sa Air Asia Airlines. Ara ka dagali gaobra sa Air Asia Airlines. Ati sige lang, intindihan man na sang pamilya mo, Hindi man i-greet mo lang di mo nga mga membro sang pamilya kuan lang.
ano mo lang di Sigurado may trabaho. post mo lang kung i-comment mo lang di kung sino mga miyembro sa pamilya mo di sa Iloilo kahit tamyawon naton hindi lang Sukat sang paghihigugma. sunod mga kabistado siya puwerte kadamo tana pasahero idol human no Mga handuan mayong odto kuno sa kay Helen M. Girhem bawari siya Helen M. Girhem mga kabistado ara sa din ka sa Cavite Imos Cavite Ako kay Tunda panamyawading mga pamilya mo sa may barangay Santo Niño ano kaya ni Santo Niño barangay Santo Niño barangay Hibawaan Norte no Ako kay sa mga taga barangay Hibawaan Norte na ang problema sa kay Alan kay Makarimbang mayong odto sila nga kabistadong idol John Kadamak na kurap kay Mimia Lumibaw Doon katulog mayong odto man sa kay Ivan Monares Baho mayong odto man ay kampiyon terrible believe ko damo sila di ba no? Comment lang kamo sa comment section ta ha kay ang akon subong nga time ihatag ko sa inyo sa mga pagpanamyaw Diri sa tanan nga mga kwan nga mga naga-comment diri aton nga ibasahon sunasang diri sa ato siling nga pagpangalagad okay Upos kita sa kwan Pasanong-isang syudad diri kita mga kabistado sa kwan naman sa aton nga kundi John Kapulot News Live to Si diri Manuel kita radyo bistado ganito gina no Ako kay subong diri kita sa John Kapulot News Live naman naton sini nga mga kwan nga mga viewers Pagpapagsa aber pangbasahon ta baw damo man kamudi Kapulot Noe sakay Noe Hill Gunay Yan na maluto Kay idol Niya the best ka thank you you're number 1 thank you Rap kay Lumpia John Raynel Duarte Idol good John morning Idol John Merry Christmas from West Timawa Ako sigurado Merry Christmas man sa kay Nancy Dibiado Merry Christmas Sir John good morning and God bless you Una sa pagpapanahan Mercedes Malquerido good morning Idol I am watching with you okay Ang kay atong Toto GP Lisa Merry Christmas Sir John atong mga kay Sir Chaser Franco Yaati Kumusta lang na idol? Ayos lang. Merry Christmas. Si Manuel Kay Umbi Tabar, idol, kamusta? Merry Christmas lang. Ayos lang. Kay idol Kay Alex Jiminay, Luhan Asordep. Yung makasigurado Advance Merry Christmas, Sir John. Idol, take care always. God bless. Problema sa Merry drog Christmas man kay Nancy Dibiado. Kay idol yung kapulot Nagapamati subong kay Verna Salvilla. Merry Christmas. Sa miyembro sa pamilya. Yung kapulot Kadira sa imo na hamtangan din kagani Berna, Siguro Salvilla, may trabaho. ka Hong Kong, Singapore, Italy. Sige. Kay Adela Bagares Sevilla. Merry Christmas man. Dili sa syudad sang Merry Christmas man sa kay Ria Capanas kag Laila Altilio Hiroche. pagpupyon Kay Ariel A. Fanuga. Hando ang pasanong-isang Watching from Dumalag Capiz. Merry Christmas. Yaaktividad Kay Ria Capanas Ihada. Merry Christmas. TGIF Maninoy Guapings Jun ka. Ako kay Judah Owe Hill Gunay. Idol yung Shout out sa family Gunay sa barangay Kamalig Haro, Iloilo. Shout out na. kapulado Kay Merry Christmas sa tanan idol. Labi na gid sa imo from Virna Salvilla. sa droga Yan Kita mo sila kay Jesse Acanto. yung Pwede live idol sa Messenger. kapadamak lako Paano man? Hindi ko hindi ko familiar kung paano, no? Hindi ko kabalo kung paano ka maka-live sa Messenger. Paano abi man, no? Mga kabistado magpa-live sa Messenger man. Hindi ko ka maan. Nami tani no kung maka-live ka sa Messenger, no? Ang hando ang pasanong-isang Ilan kay mangayo ko na isang kwan sang pagpamangkot naton. Pagkuton naton na ato sini nga inang digital platform architect nga si Ulot na kwan no si kabistadong Richard Miribiles kung pwede na, no? Pagserbisyo Sa makasigurado kay Verna Salvilla sa Hong Kong sa gali. Oy, may ngadlaw. sa droga Hong Kong. na maluto
Erika Aligro, good morning Idol John. Merry Christmas and God bless. Watching from Manila. Kurat lumpia Manay kay Matamaton da ka. kay idol Audience participation subong ha. Wala ko komentaryo subong. Hindi ko gusto magkomentaryo. sigurado So audience participation subong ato sila nga programa ha. Pwede ka mo makapartisipar dire. magserbisyo di una sa Sa kay Jocelyn C. Jasa or Hasa. panahon Watching from Quezon City. Good morning in advance. Merry Christmas sa mga taga Quezon City. anong isang syudad Sa kay Pilidad Ria Kapana, sila niya pwede man sa WhatsApp. WhatsApp? Nari di tayo. Hindi man ko kabalo sa WhatsApp. idol John Siya na ka mo ha. WhatsApp gid ko da. Bisyo Sa makasibo kay Jocelyn C. Hasa. John Kapu Merry Christmas Idol. Kag sa tanan-tanan nga mga taga-Lanit Haro. Malinto Tira sa akon asawa sa kay Bert. Uy. Kay Bert da ha. Kurat lumpia Yung kuhan ko no ha. Merry Christmas. Halin si imo asawa o si Jocelyn C. Hasa. ikaw pag ako sigurado Sa kay Sharma Lao. Good morning man. o sige At magserbisyo sa kay Berna Salvillan nga utod-utod idol. sa pag-ibig Ga utod-utod naman ta. Moning problema gid no. Kay ga utod-utod naman ang signal ta. sa atong Imahan naton mga kabistado kay nga isang syudad dako na ning aton sining bayad gani sa aton nga internet pagkatapos. yan mga So wag improve ang ila sining signal. ikaw pag ako kay Juda pulot na Okay, so sa kwa naman no sa YouTube naton lang taon ta kung sino ang mga viewers naton dire. Hoy. Rado ay Ang aton nga YouTube channel no, Mayong Aga sa kay Lorenzo Piranya. malinto kay idol Merry Christmas gid. alam Kay Alma Hiralo, idol, Merry Christmas kag sa tanan-tanan nga family ko kag friends. Sa San Jose, San Miguel, greetings from Spore. Wow, amo na iya. o sige Merry magserbisyo Christmas kuno da sa tanan-tanan. ako Ini sa aton nga mga viewers, mga kabistado sa aton nga Radyo Bistado YouTube channel. Kumplito tadi abi nyo lang ha. atong lang Ano nga mabasahan ta kamo tanan-tanan. isang syudad O ari pagid din sa kay kwan Pilidad galing sa mga kay Ivan Monares ako kay Juda pulot grupo Sweetcom sa Pavia idol gapamati si imo Toto Pitla serbisyo kag si Lolo ko Remy kag si Lucio idol John sa Kapulot kay Villa Gracia Axel nasa droga ayong udto man malinto kay sa ay kay Romualdo alamak Ang Merry lumpia Christmas God bless Idol John idol John Kapu ayos ikaw pag Dailin Gamusa Merry Christmas man shout out sa kay Dailin Gamusa Merry Christmas man ayos wala sige o sige tuduhin nyo da nga comment kay amo ning time mga kabistado nga aton sining kwaon ang inyo sining mga mensahe kag hatagan ta tsansang inyo sining mga atong langahan mga greetings no ilabi na gid ang inyo nga pagpa-shoutout sa inyong mga miyembro sa pamilya most especially aton nga mga pumuluyo dira nga mga kwan bala nga mga inang ano pa nawag siniho kay Juda aton nga mga OFWs no John ato Kapulot sini nga mga OFWs mga pagserbisyo kwan naton mga kay idol John Kapulot na overseas Filipino workers sa mga shipperers da iya nga malinto kwan halong kamusto nga dagat ha may mga time kung kaisa nga daw medyo mabalod ang tiyempo so so halong-halong gid nga ato sini nga mga shipperers da no sa mga membro sang pamilya sang mga shipperers bala dire o sige mo maghambal nga nami pangabuhi isang mga shipperers kay sa pagamatuod lang grabing antos nila sa tunga lawod ikugma kaluluoy ng sitwasyon nila ara sila sa tunga lawod atong pagpunan labi na gid kun magchimpo sa magdulom-dulom kag maghangin-hangin ka magbalod ba isang lahat atay mo kung anong matabo sa inyo samtang utaw-utaw kamo sa kalalauran abi nyo lang ha mga mga gambal kita
sa mga miyembro sang pamilya sa mga seferes o kung sang mga siman. Hindi kamo magtudo-tudo sang granatsar sang kwarta nga halin sa inyo mga miyembro sang pamilya nga nagabakaw nagasakay sa barko. Naguo nyo gid na mayo kagalungan kay man nga ang seferes naton. Way na sila gahampang sa barko. Trabaho na sila kagang katalagman araga upod sa ila pirmi. Tion nga ini sila nagapalayag sa ila sini nga nagapalayag sa tunga sang kalalawran. Tunga nang ila sini nga kabuhi tunga na nga ang tunga na sang kabuhi na ara sa lawon, tunga sa kabuhi ara sa takas. So hindi nyo gid pagpasipadi ang mga kita kag mga ginapadala sa inyo nga income halin sa mga siman naton kay wala na sila gahampang sa ilang ginatrabahuan. Abi nyo lang pertek budlay magtrabaho bilang siman. So Merry Christmas da sa ato sini nga mga seafarers nagasakay sa barko. Kumusta mo da? Ayos lang. Pangamuyo lang nga pirmi lang nga kabay pa nga maayong inyo sini nga sitwasyon samtang ara kamo sa tunga sang kalalawran na mag-celebrate sang Christmas sa tunga sang kalalawran. Kwan sino pa di ang wahay naton si Lily Alcantara. Shoutout idol sa mga sa Maigi family dira sa Pitalsville Subdivision Tabuk Subaharo. Okay, sa mga taga Pitalsville Tabuk Subaharo da. Sa mga taga Bacolod City Negros Occidental da. Isos. Shoutout kamo di sa inyo, abi nyo ha. Sa mga taga Capiz da. Shoutout kamo, shoutout. Ina giman signal to no ga utod-utod no. Mga kabistado. Siguro ipautod ta ni guro aton nga linya nga mag-ilis ang lain nga lain nga internet provider mga kabistado no. Ang tupa ning internet provider nga gingkuha ko ni man. Ay pulos niya. Mahal na sinisig na bayad ta kada bulan Moriones di gara po ni Santissima. Tupa nga utod-utod pa niya no hindi ba. So wala sige. So sa ilo kita sa iban nga mga viewers naton sa kay Sinonoy Syukon, kamusta ka na idol? Oy. Kay sa kay Mr. Engineer. Kay Engineer Sinonoy Syukon da, Engineer. Ayos lang kami de. Merry Christmas sa imo da, kag Merry Christmas sa imo nga pamilya. Especially sa imo sining ngayon ka iha diri sa syudad sang Iloilo. Merry Christmas. Thank you so much sa imo sining nga ginpadala nga pang Christmas ang aton sining nga mga grupo. Sa mga miyembro sang Radyo Bistado may kami nga galastuhon para sa amon Christmas party sa palaabuton nga December 27. December 27 na kami mahiwat sa amon nga Christmas party kay lang man kung mga pizza 23, 24 ni pizza 24 ni ti upod Manila yung mga pamilya sa aton sini nga mga kabistado kinahanglan iwato namo niya sa 27 December kahiwat kami sa amon nga Christmas party. Thank you so much sa kay Sinonoy Syukon sa imo gin padala nga bulig ayuda Christmas gift nga gamiton namon ini para sa amon nga Christmas party. Thank you so much sa kay ni Yuhil Gunay sining niya shout out ja kag kayanyan postrero kag sa tanan-tanan nga De La Cruz or kag kay Tantan De La Cruz sa Barangay Manggahan, General Trias, Cavite. Sa mga taga Barangay Manggahan, General Trias, Cavite da, mayong aga, Merry Christmas. Kay Mary Grace Dorado da, shout out and Merry Christmas also. Sigurado magtrabaho. Porsigido magserbisyo. Kay Laila Altilio Hirotse, Merry Christmas. Kailin Gamusa kag sa Iban Pagid. Ayos. Sige. Sino pa dang iban nga mga mapa-shoutout da? Basta mo dan pa-shoutout ng kamutanan-tanan. Sa mga nagalantaw sa ato sa YouTube channel,
mga nagalantaw dira sa YouTube channel ta, pa-shout out man kamo. Duldon Kapulot, Ay kay Ivan Monares, sila niya mayong Odto John, shout out lang idol sa balot vendors Kapulot, ng Barangay Jess, Bacolod City. Hoy! Iyan naman Mga taga Barangay Jess, Bacolod City da. Ang Kapulot, Barangay Jess na sa may Bacolod City, amo na sang Barangay Mambulok. Tapuson, Pagkira na dapit ng natawag naton nga Mambulok, ang Barangay Mambulok. ikaw pagtapos. Dira sa Barangay Jess, sa Mambulok, Bacolod City. Negros Occidental. May ngaga sa inyo tanan-tananda sa mga balot vendors kuno daw baw. Ga-monitor ang mga balot vendors sa aton daw. Aha. Sang pagpato, diri sa sukat Wala sige, sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. nasang Kadugay, balikon ta kamo ang inyo sini nga mga mensahe. Check ko anay ang ato sini nga Roa City may drug bypass operation dito sa may Roa City, probinsya San Capiso, Moriones, Tigarapon, Centesima daw sa may Barangay Inso Arnaldo kuno ni ang sa Barangay Inso Arnaldo kuno ni ang ginhiwatan sang barangay or sang drug bypass operation mga kabistado. Hober, idol check naton mga kabistado ang mga balita na kaga information direkta sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. alamak Check naton si kabistadong Joshua Haka kay bisan manog Christmas na sige gyapon nga pang waswas ang aton sini nga mga pulis wa. Pusi Mga kabistado may ara nga nadakpa naman diri sa sukat sa ginhiwat nga drug bypass operation dito sa may Barangay Inso Arnaldo atong sa pagpupos siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz mga kabistado. Wow. Sa mamaskwa ni man baligya sa Shabu kay nga laban ng baligya yang nga Shabu mga kabistado ti laban-laban ng imuon niya sini baligya Shabu kuanon niya pang Christmas ya ti subong ng Christmas sa masulod sang Prisuano sa malabig nga baldusa sang Sildaw. Check na to ng dugang nga mga balita kag information lakip na ang situational report direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod na kita mga kabistado sa kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report standby. Okay, dali lang. O liwat, kabistadong Joshua sa report standby. Okay, magandang sa John. Bistado! Kabistadong Joshua sa report may nga aga, Merry Christmas in advance. Proceed. Mayong udto kabisa don John, malamig na udto diri karon sa sudad sa kabisa don John. Ganodag ganodag ulan-ulan. Yes, mabastog din nga angin sa karon kabisa don John sa nagaulan-ulan sa sudad sa Rojas. Ang apon nga mabatsagan sa sininga matinion kabisa don John. Baw. Ati mayo man gani na basta Christmas kuno malamig man mong hindi lang kanta gani na madumduman mo ang kanta mo niyo. Malamig ang simoy ng hangin. Oh, hindi ba? Muli kabisa don John na ramdam na gid ang kapaskuhan sa sininga matinion diri sa probinsya sa Capiz kabisa don John. Nadungan sa pagliso sang panahon na mabugnaw na Christmas Eve. So nagidya kabisa din sa Cinema Tinion. Apang masakit-sakit diri kag dumasubog-subog lang. Kay Christmas na o kung Christmas na malapit na Christmas kag paglapit ang bagong tuig landing sa karon o sa malamig nga karsel ang tatlo ka mga persona matapos sa madinalagon nga ginkasa nga drug bypass operation sa pagpanguna sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung natudiya Capiz kabisa rin doon sa barangay at siyudad sa Rojas. Chilingon nga nagtirada gali ni sa Ilaya hindi kay pulis kundi taga Philippine Drug Enforcement Agency Capiz gijagali. Yes, tama ka na kabisa don John, PDEA Capiz kag aklan ining nagpangamot naman sila sa pagdadakop sa sining nga mga persona nga mga drogista kabisa don John nga ginkatatsak nga drug bypass operation. Ang mga arestado kabisa don John ginkilala sa Daya Orlando Almasol 55 anyos, residente man sa mga lugar. Kag Kevin Ray 39 anyos, residente sang Barangay Adayaw. Kag Felizardo Bulaklak 49 anyos, residente sang Barangay 11 Lunsay, mga taga Roa City kabisa don John. Na-recover sa ilang mga posisyon sa mga ini ang pito tanan kag ginapatihan
nga sa ginapatian sa buo 500 pesos nga by bus money kag drug paraphernalia sa kabisadan region. Sa karon kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang pangatubangon sang mga nagkaladakpan kad sa karon kabisadan region nagapabilin sa karsel sa Rojas City Police Station kag iga talana na kag iga paidalom ang mga nasambit na suspetsado sa drug thefts kabisadan region. Ate, mayo na kay abi nila siguro makaluwa sila kay lapit na lang Christmas, sige pa lang nga baligya tilang tawa ko no disgrasya gid. Ti mga pilagid mga more or less mga pilagid ka gramo ko no dako man. Wala pa rin kami sa region naton wala pa rin naton makuha gid ang kung pila ka gramo ang nakuha pero pito gid ang nakuha sila pag ginako kami sa region. Oh. So way pa mabalaan kung pila gid ka gramo ang nakuha sila. Wala pa kami sa dungeon, wala pa naton ma-update galing kita sa natuhoy sining nadakpan nga mga persona sa kasangad drug by bus operation kung pila ka bulto ini gramos ang nakuha sa recover sa posisyon. Okay, sige. So, kamusta ang Roa City? Kamusta ang pagsilibrar tasang dumanog lapit na lang ang Christmas party or ang Christmas? Kamusta ang kwanda? Ang sitwasyon sang pag-celebrate sa mga pumuluyo, ang presyo sang mga pang Noche Buena taas-taas man o kung ano ang sitwasyon sa mga merkado tasubong kay Pizza 23 na tasubong Sa karon nakabisadan John ang presyohan ay sa raton nga mga produkto diri no ang sa mga Noche Buena may araman sa pagulag may pagtaas manini kabisadan John ang iba naton nga mga food products mga protein products sa lauman naton ang pagsaka man sa baboy kag of course nakita dira bisadan John kung magluwas sa Noche Buena nagataas man upon sa lebaluan naton ang palupok no ang mga firecrackers sa karon kabisadan John sa punto nga paglantaw sa Pueblo de Panay dubli no mga dubli ang presyohan na isang mga firecrackers diri sa syudad sang Rojas kabisadan John posible na nga matabo sa siling lagay lapit nga Pasko kag bag-ong tuig kabisadan John. Sige. So at least mas mayo no. Inang i-celebrate sang mga taga Roa City kapis ang kanamiton sang Pasko sa palabuton nga Domingo. Di laban-laban may mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo nga halin dira sa kapis nga diri gaobra sa Iloilo. Kami ngagaw puli buwas para makabalik dira sa inyo sa kapis para dira mag-celebrate sa mga miyembro sang pamilya nila no. Yes, tama ka na kami sa John ay kita kung sila pabalik sila din sa kapis kita padulong sa kapis sa masunod ni mga adlaw sa Iloilo rather. Gani no. Ti ikaw sa ano kaya sa 27 kapag gali ba kadto di kay 27 ang Christmas party ta. Oo, muna kami sa John. Ti madalat akong tani sang mga kuano ining mga pakinason ti aton lang kuano ni lantawon ka lang kami sa John kay ginabawal sa karon ang pag-harvest ng mga pakinason sa matilion sa Bisan John kay hindi na maggambol na hindi na magpasaga-saga pa nga magdala sang mga pakinason na kay base karon kun kita pa nakigan kataga Bifar karon maman sila karon ba kamo sa lawayon kamo taga Radyo Bistado kamo nabala kamo hindi kamo magkaon sang mga pakinason kay may red tide pa sigihon nyo kay ang gina kami sa John ang aton nga ginakuano ang aton nga panumdom nga kung dumala kita sang pakinason may posibilidad din nga kita para sa lawayon nga mga taga Radyo Bistado kay bangod nga ang sa namasambit na sa nasilingan naton gabi sa John ang area sa karon sa probinsya sang Capiz sa ibang mga kabanuhanan positibo no pagyapon sa paralytic shellfish o kon red tide gabi sa John. Si Juan Galio gina-acknowledge naton si Juan no nga to sining inang fans ato sining listener kag masugod gid nga manog nga kwan nga sumulunod naton dito sa may California, USA si engineer Emilio Siocon no alias Noynoy si engineer Noynoy Siocon makuan siya madugang sa padalasang kwan
sang inogasto ta sa Christmas party ta sa palaabuton nga December 27. Ay ti Mayo gid na kami sa radyon ya di pa na sa ton nga Christmas party Pang bakal kuno litson. Kami sa radyon pardon. Siling ko pang bakal litson. Lahat naman yung laway mo. Sino ni si Romaldo ang sino niya whiskey pagit idol John buha ano ning yayaman whiskey ang ano whiskey mangayo ka whiskey sa mo no kung ikaw matag whiskey. Si Nonoy, si Engineer si Nonoy Syokon, no? Thank you so much, no? Kuan na sa aran na sa subong sa may California, USA, Kabistadong Joshua. Thank you so much Sir Nonoy, Engineer Nonoy, sa ginapadala no ang dugang nga pangregalo sa radyo ni Padong. Sa totoo lang nagbakal ni sa sang nagbakal ni sa sang isa ka box sang Iberian capsule gindala to puli sa may California. Iberian capsule isa ka box plan nga 25 gid ka kuano 25 ka butilyang unod. Bot silingon ang Iberian capsule hindi lang niya kay pang diri sa aton sa syudad kay pang diri sa aton sa probinsya kundi pang export na ni. Ato na nagkadto na sa abroad subong ang Iberian capsule ato na to sa California subong. Muni ka bisa don John no kundi may ara ita sa pondri nga taga-kapis nga nagpabakal sang Iberian capsule tiga pamangkot sa kundi sa kapis diri sa area sang Rojas. May nasa stock sang Iberian capsule kay mabakal man kuno sila. Ati dapat ang madala sina dira sang Iberian capsule ikaw na lang ilang nga baklan para nga sigurado nga makabakal sila. No. Idirekta na lang sa imo, ikaw na lang ang pwede nila mabaklan dira sa may kapis kung pananglitan nga gusto nila magbakal sa Iberian capsule da sa kapis. Okay kami sa don John Di Mayo na para diri na madiretso makakita pa sa nawong tabi sa don Joshua na makapapicture pa sila sa personal kay gwapo ni. Amogid. No, duwa nang ilang nga premyo isipa bala magnami ng mangin healthy ng lawas nila, makapapicture pa sila sang artista sang Radyo Bistado. Bla? Sos grabe. Sige. Mayo na. So, ti ano imo handa daya sa 25? Bakal ako di prutas so may handa mo sa balay nga. Di ko na patay ko manok nga nitib. Kagadubuhin mo lang na. Ti akon sa Christmas party ti kuana maamot man ko manok man nga Bisaya man na damo ko di. Namin na patupinon. Tapos mabakal talitson. Malagpok naman yung mga sungal sa aton, mga kabisadong team kabisadong dyan, gad. Hambal gali ni Kwan, hambal ni engineer siling niya. Hindi ako engineer. Nag-engineer lang. Wala ako tapos siya engineer. Amo nang nami. Bisan hindi ka engineer, puro nag-engineer ka. Kung engineer ka magyapon, di ba? Kaya may naging kita talam yawon na kabisa doon John, tamiyawon pa si Auntie Coverna Salvillas, si Auntie Korea Capanas, Auntie Christine Buat Gamdosi, na muna aton yung mga fanatic kag mga solid na supporters sa nga Radyo Bistado. Sa mi amor kag Rose Calafuentes, arili panugan kabisa doon John ha. Muna sila naman kag Ma'am Mercedes Malquerido, always gina nga nagatan-awa kag kay Ma'am Helen M. Gerhem sa may Manila, kuno to sao. Great gid sa kon. Si Helen Gerhem ara sa Cavite, Grusbong. Ara sa Manila. So gid to. Gali. Sa kuana sa panawag na muna sa iya si prosecutor. Prosecutor Helen M. Gerhem. Okay, sige. Mo gina mag-advise kasi dapat si prosecutor siya. Sige. So mangin masadya ning aton sini nga Christmas party kay may amot diri si inang Sinonoy Syokon sang pangbakal ta sang litson. Amo gid gabi sa dyan. No? Kabay pa no nga maging merry ang Christmas sa aton nga mga kauturan sa tanan no nga bilog nga kalibutan maging merry ang Christmas nila. God bless inyo tanan-tanan mga kabistado kag advance Merry Christmas no. So far kabisado dyan amo na natamadalong nga report magikan diri sa Rojas City PNP para sa pagpakalagas ng Bistado program propo ng patrol ni si Kabistadong Joshua Haka sa Balitang Serbisyo Publiko Radyo Bistado. Bistado
Salamat kid kabistadong Joshua Haka report direkta sa syudad sang Roa sa probinsya sang Capiz mga kabistado dugay-dugay. I-check naton si kabistadong Boni Sumblingo kay mahatag sa sang situation report diri sa aton nga syudad. Bistado! And basi makachansa karon si kabistadong Aaron Lloyd Rifuyo Bistado! nga maka-live siya report sa mga merkado naton sa mga prutasan. Bistado! Hindi man no, pero but anyway, don't you worry sa aton nga mga tagparamati kay bisan no, bisan nga wala kita nagaprograma, may mga live man kamo yapon makita diri sa Radyo Bistado. Bistado! Meaning nga bisan buwas Sabado like for example wala ko nagapungko sa program sa Radyo Bistado. Bistado! Pero ang Radyo Bistado kag ang June Kapulot News Live lakip na nga to sila nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. Bistado! Pwede man gyud ninyo gyapon makita yang sitwasyon sa nga to sila nga merkado publiko buwas. Bistado! Kag hasta sa Domingo. Bistado! Sa mga merkado naton sa kung anong kasakuon sang merkado. Bistado! Sa aton nga mga terminal, no, sa mga terminal naton kung anong kasakuon sang terminal naton. Bistado! Kag lakip na sa mga baligyaan sa mga prutas aton nga mga dalanon. Bistado! And hasta ang mga ang mga dagko nga mga mall diri sa siyudad sang Iloilo. Bistado! Of course, amo man dito sa siyudad sang Rojas sa Bacolod City sa Negros Occidental. Bistado! Dito sa Cadiz City sa Negros man kung ato man to si kabistadong Joel maka-live man to siya. Bistado! Kag kuto basta nga may ara kita nga mga reporters, may ara kita nga mga miyembro sang Radyo Bistado. Bistado! Mga miyembro sang Radyo Bistado team. Bistado! Anytime maka-live kami direkta gyapon kay manti siyempre hindi man niya siling kahanginan lang man niya mong siling abi nga naga-live kita sa radyo kundi Bistado! Facebook niya mong so anytime pwede man kami maka-live mga kabistado. So muna Bistado! sa sunod nga adlaw o Bistado! karon sa hapon o buwas no, Bistado! lantawan nyo ang sitwasyon sang mga merkado nato na mga espesyalista sa mga baligyan sang prutas sa mga dalano naton. Bistado! Kay maghahatag kita sang situational report sa inyo mga kabistado adla kahalin sa buwas Bistado! hasta sa Domingo gid sa kahiwatan sang Pasko naton mga kabistado. And of course sa New Year amo man na. Bistado! No? May mga ara kita nga paghiwaton nga live sa mga New Year naton. Bistado! Bisan diin-diin lang nga mga lugar diri sa aton sa may bilog nga Western Visayas. Bistado! And sa January, Bistado! sa January mga kabistado, inyo na makita ang pagdugang nga improvement no, ang dugang nga improvement sang Radyo Bistado GCNL mga kabistado. Bistado! May mga improvement kita dugang sa maabot nga January sa sunod nga tuig 2023. Bistado! Ayos. So ala sige. Bistado! So check na to na dugay-dugay si kabistadong Boni Sumblingo karon lang dugay-dugay. Anyway no, saliwat salamat gid sa kay si Nonoy Siokon no. Salamat gid sa imo sining nga place diri sa amon. Nga nga amot para sa amon sini nga Christmas party ba kanami kung may mga bulawanon sa Tigipuson kasumo sino mga mabinuligon bala no. Bistado! Mga mga inang nalipay na sila nga malipay man ang ilang nga isig kapariho mo man na sa aton bala. Bistado! No, nalipay makita nga malipay nato ng aton sini nga isig kapariho no. Ti amo na sa ginasiling sa pangabuhi diri sa kalibutan. Bistado! Dapat give and take man no. Bistado! Kung nagahatag ka man no, makabaton ka man. Kung makabaton ka, mahatag ka man, no, do amo na sa no, bulos-bulos na siya. Bistado! Mga kabistado ang pangabuhi no, serbisyuhan mo ang tawo, tapos ginahatagan ka man, tapos ang ginahatag si mo ginaserbisyo mo man na amo na sang pasunod. Bistado! So bot silingon nga ang pagpangabuhi sa kalibutan mga kabistado. Bistado! Kung pananglitan nga makita mo nga daw may dawa-dawa ka man, ikaw naman hatag to sa mga nagakinahanglan. Bistado! Tapos kung nakita nimo nga ang may mga nagakinahanglan dapat tatagan kung may sobra ka no, pero kung kulang ka man Bistado! ikaw isa man sang mga manugbaton sang mga nagahatag man sang mga madawa-dawa man. Bistado! Kambal ni Pastor Jen Bistado! kadaaga magprograma diri si Pastor Jen gapati gapamati kamo sinasambal ya. Bistado! Sila ang dapat ang ginauhaw dapat painomon. Bistado! Ginagutom dapat pakaunon. Bistado! So thank you so much no para sa litson ni Engineer
inang Sinonoy Syokon. Bistado! Magambal ka pang hindi ka engineer kay pating imo sini nga trabaho dira sa California, engineering ti. Bistado! Managyapo no, hindi ba? Bistado! Ayos, thank you so much ha. Salamat kid no. And inang pangamuyo kami isang pagpasalamat kag pangamuyo akabay pa nga damo pagid ang imo sini nga makuan no. Bistado! Nga grasya nga ihatag sang Ginoo sa imo para nga damo ka pa sang mabuligan kag damo ka pa sang mapalipay naton sini nga isig kapareho. Bistado! Oras naton mga kabistado, nakalabot na kita sa 35 minutos ang nakaligad sa alas 12. Bistado! Okay, shout out liwat sa iban pa naton sini nga mga kuan no, sa iban naton nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpangalaga. Dugay-dugay check naton si kabistadong Bonnie Somblinggo sa sitwasyon sa palibot sang siyudad sang Iloilo may kabistado. Si Laila Altilio Hiroche ari pa sa kay F. Cormida, sa kay Dindin Espinosa de los Santos. Merry Christmas no. Then Merry Christmas din sa kay Chris Daniel Galiena. Merry Christmas kay Romualdo Ang Whiskey pagit Idol John. Perting kadlaw isang whiskey ba. Arlene Gayuma sa kay Jimmy Canido. Good afternoon Idol John and to all live viewers of Radio Bistado. Okay, Merry Christmas. Kag okay why na. So medyo gamay-gamay subong ato sini nga viewers kay daw nagabulubisyo kuno nga ato sini nga page no. Ang aton sini nga signal. Okay, okay lang no problema. Sa sino pa ang iba naton nga mga viewers di si Randy Mulaben puwerte kadamo tanap sa Hero Idol. Okay nabasa ko na nigali no. Sino pang white tadi si okay. Lili Alcantara, si Ivan Monares, sa mga banog-balot kuno da sa okay nabasa ko na si Links Morales Gatso. Mayong udtuman mayong hapon kag kwan advance Merry Christmas no. Ari kami diri siling ni Links Morales Gatso siling nga ari man may-ari man na diri sa Hong Kong sir. Kay diri lang kami mabakal Iberian Capsule. Tidra sa Hong Kong wa ida sang Iberian Capsule pasensya gid. Pero kung gusto mo gid magamit sang Iberian Capsule sa kay Links Morales Gatso, diri kagid bakal sa kwan no, diri kagid bakal sa amon diri sa Iloilo and then ipadala lang da guro sa imo sa Hong Kong. Basi kun may ara nga miyembro ka sang pamilya nga taga diri, kwan lang siya. I-message lang ako tapos pwede man nga hatag mo sa iya ang number namon para nga makatawag siya para nga mabaligya no kung makabakal siya sang Iberian Capsule direkta diri sa amon. Text ka o kung magtawag no hindi gani i-message lang ako no, message ka lang diri kung sino ang imong no, kung sino imo masugo nga mabakal sang Iberian Capsule and then i-package lang padala dira sa imo sa Hong Kong kung hindi ka pa makapauli diri sa may Pilipinas no. Member sang family mo pabakla tapos ipadala da sa imo kay diri sa amon sa dira sa Hong Kong wala pa da sang baligya sang Iberian Capsule. Hulata lang nga magdako-dako ang kumpanya namon kay ma-branch out kami dira sa Hong Kong. Para makabakal magkamo dira sang Iberian Capsule. Kay kung sa bagay pwede makita maka-branch out dira sa inyo sa Hong Kong kay nga ang Iberian Capsule is FDA approved man no. So ini siya ang isang problema kay ini siya ang approved sang Food and Drug Administration. So lisensyado man ni siya. Okay? Si Lex Morales Gatso sila niya ma-share man ko bisan gamay lang share sa inyo Christmas party. Uy, madugang si Lex Morales Gatso sang iyang bisan gamay lang kuno para sa among Christmas party ati hindi kami kapamaliban sina no basta gani ginatawag naton nga share kag ginatan-ay hindi namon na mabalibaran no. Mga kabistado, thank you so much ha no. Sang imo sining gin-share nga blessings sa amon nga pagahiwaton nga Christmas party. I-live namon Christmas party no. Sa kay Laura Sumagaysay
mayong hapon and Merry Christmas. Okay. Kag sino pa? Why na? Wala, sige. Ayos. Salamat kid sa inyo sining pagpakigupo diri sa amo sining pagpangalagad kag pag sa mga gusto pa nga magpatamyaw greetings no. Kuan na kamo da ng ano na kamo daw nang comment lang kamo kay para mabasahan namon. Ayos, wala sige. Diri kuan naton tawagan naton kag i-check no hatag ang situational report nagikan sa kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Mahatag sa kuno sang situational report sa palibot sang syudad sang Iloilo naman kay kaginatong syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz amo ang naghatag sang situational report. Bistado! Kag magluwas sina may ara man mga kabistado nga kwan. Bistado! May ara man nga inang drug bypass operation dito sa may kwan sa may syudad sang Rojas yaw. Bistado! I-check naton sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo upod kita sa kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Kabistadong Bonnie, Merry Christmas, maayong hapon. Go ahead. Merry Christmas sa Kabistadong John, no? Magulang kita ang naglimot-libot sa may syudad sang Iloilo. Katawhay sa mga dalanon, no? Way pa si mga kauturan naton nga pamakal sa mga prutas, laban-laban, buwas dito sila pamakal sa mga prutas sa Kabistadong John. Ang malain sina kay kwan bala ang ila sining nga style nga ina balang mapagutok gid. Amo ning tiempo nga pwede ka kabakal nga medyo maturutawhay pa. Tapos ang presyo subong do medyo bulo barato pa ni. Pero pag abot ni boss, matyagan mo ang presyo sa mga prutas, boss, laban-laban daw dolyar gid mo. Masaka 5 ka pesos. Amo na gani nga dapat amo ni nga tiempo, amo nang bantayan sang taga Department of Trade and Industry, hindi ka magpinamungko lang kamo sa inyong lugar. Dapat sa mga amo ni nga mga bagay, kwan, no? Ang dapat ang imuon nyo bantay na kamo nga daan sa mga presyo. Pag makita niyo gani nga daw nagsulubra ka nagpalapaw na kay manti basta gani nga gadi naguso tao kag demand sang ato sini nga mga pumluyo ang mga ginabakal nila. Gapi na gusto magkapasaka ka presyo nga ato sini nga mga negosyante. Amo gid na matabo Kabistadong John, no? Buwas hasta mag New Year na grabe ni ang presyo na isang prutas, no? Kagina paglabay natin kina sa may downtown area Kabistadong John, hindi man tanto ka-traffic ang area kag kagamay pang sang tawo nga lagaw, no, nga pamakal sa mga pangregalo sa mga ihada, no, kag sa mga himata Kabistadong John. So ang pagbalik naton diri sa may area sang distrito sang La Paz, medyo tratawhay gid man subong nga adlaw mga salakyan, no, wising damo nga nagalagaw Kabistadong John. So far ang sitwasyon naman sang aton mga ospital sa sini mga tinion diri sa may Western Visayas Don Benito Hospital o kon West Visayas State University Hospital, mataway Kabistadong John, no, wala sing mga dalagko nga pasyente nga ging dala dire, kalabanan na ging dala dire mga sakit yan, no, why din sa mga dalagko nga aksidente nga ging padangat dire sa ospital. Mayo gani na para nga may gani na para nga kun wala sa mga insidente, wala sa aksidente mo nang pinakanami nga balita kay nga at least wala sang may masubuan kita nga mga pumuluyo samtang ga celebrate sang Christmas. Yes, Kabistadong John. So amo gid ning, no, makita naton sa sining matinion, katawa isang ER, no, wa isang mga kauturan naton nga ging padangat din. So ang bantayan naton sa New Year, no, kay laban-laban ang palupok gid, no, amo gid ni ang isa ka delikado, no, sa mga kauturan naton kag sa mga kabataan, no, dapat mga denikanan subong matamaton yun na saway ang mga kabataan nga hindi magkapot gid sa palupok kay kadelikado Kabistadong John, no, malukpan ang kamot, landing sa ospital, gasto, libog kag sakit sa ulo, no, sang pamilya
kon hinali nga madisgrasya kabisadong John. So ang isa pa gid naton nga dugang kabisado John sa maabot nga Christmas no hagan sa pag-inom no butang lang sa insakto nga pag inom kag gabay pa nga wala man sing aksidente nga matabo no diri sa palibot sa syudad sa Iloilo kag sa probinsya man kabisadong John no para nga manging sadya ang Christmas kag ang New Year kabisadong John. So sa sinima triyon monitor makita diri no sa Don Benito Hospital pero why did gumagamay ng mga kuan niya check up nandi inaabot no diri sa may Don Benito Hospital kabisadong John. So amo ni no ang madulong naton nga sitwasyon kag observation report no sa palibot sa syudad kag diri sa may Don Benito Hospital kabisadong John. So amo na madulong naton no nga balita natipon naton diri sa syudad sa Iloilo. Ako naman yung kabisadong Boni Sumblingo basta balita sa serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid kabistadong Boni Sumblingo sa balita kag information situation report sa syudad sang Iloilo. Bistado! Kaya mo na ang sitwasyon kuno do medyo kuan pa man pero tawhay pa man kuno ang mga nagapamalaklon sang prutas. Bistado! Kag sa ato sini nga mga merkado. Bistado! Balaklon mga kinanglanon para buwas nga adlaw. Bistado! O para sa Domingo. Bistado! Te kinanglan subong plangadaan na matamat nang mo pamalaklon galing iban siguro basi siling la daw iban guro mot nakaabot ng mga Christmas bonus ang iban ni ara na guro Bistado! Oh hindi bala kag inang kag lang okay. So, ano na ganito, ambal ko to? Bistado! Sinato ng ibanti, base kung way pabla income, way pabla inog bakal, kay way pagkabot Christmas bonus nila. Bistado! Araw-araw man dapat subong pa nga danatag ng Christmas bonus, okay, para nga pang, kuano, pizza 25. Bistado! Malaklo na ito ni makauturan. Ang mga wala ubraya, kag wala sa mga ginabaton nga sweldo kada bulan, nga wala sa bulanan, mga remedyo general. Bistado! Ati, way kita siniya paabuton nga Christmas bonus no pero sa amon abi Bistado! Amon di ti individual ti wala kami sang amo way kami boss ti normal nga ari lang kami sa kwanya Bistado! ari lang kami sa ginatawag naton mga kabistado nga Bistado! inang pag kwan bala no inang wala sang kwan wala sang amo wala boss Bistado! kami kamil na amon man Bistado! Iway man kami bonus man no? Base sa ulihi, no? Basing Facebook sa ulihi, mambal lang nga sininga ang kutob sang mga kwan. Bistado! Sa mga vloggers, kamakwan nga may bonus! Bistado! Berting sadya ko rin. Bistado! Pwede na mga kabistado, no? Sa ato sininga pagpangalaga, di ba pa nga mga viewers naton, nabe, pa siplatan naton. Si... Ambot kung kamusta ang sitwasyon sa Negros to, no? Kay kabistadong Jewel to. Kamusta na tong natabo to mga kabistado nga kwan? Ano gani niyo? Natabo nga pagtiro to sa general manager ba ginabutan man niya sang Christmas siya kag patay ni sayo, oh? Okay, sa kay Links Morales Gatso, sila nga ma-PM na ako si Imo Sir John. Okay no problema. Thank you so much ha. Di magkabalaka kay kon may kwan kon may makuha na ta, ma-PM na ta para sa imo nga pag kuan no kon sa kuan party sa ato sini nga Everyang Capsule mga kabistado. Tutuod man ang Everyang Capsule abi mga kabistado ginakuan ko gini sa inyo, gina-introduce ko sa inyo kay nga makadako-dako gini mabulig sa aton. Kabalo kamo kun once nga may balatian kita magmasakit kita, grabing huol sa aton nga lawas. Number 1, huol sa aton kay ti masakiton kita. Basi abtan pa sang komplikasyon, basi madisgrasya. Basi mapatay pa kita. Hindi ba? No? Kung magbalatianon kita. Number 2, mga kabistado, nga huol sa aton. Kung was nga balatianon kita, hindi kita makatrabaho. Ti kung hindi kita makatrabaho, hindi kita ka-income. No? Mapatay kita sa gutom. No? Kaya wala kita income. Number 3, mga kabistado, no? Ti
huol katama kung balatianon ka kay nga nali kung maospital ka, hasta miyembro sang pamilya mo, hindi man makatrabaho, kay mabantay si mo sa ospital. Di ba? Amo ni siya kagrabe kadako sang huol sa aton sini nga pangabuhi. Once nga dakpon kita sang balatian, ning tatlo nga ini. Ti mga kabistado, may ikaapat pa. Ikaapat nga problema nga huol sa aton, dako-dako gastuhon ta nga balayran sa ospital, halin sa doktor pagkadto sa may lang kun sa private o kun sa public hospital ka kay ti gamay-gamay gaw balayran mo sa kwarto. Pero kung sa mga private hospital ka pa, may balayran ka na sa kwarto mo, may balayran ka pa sa doktor mo, may balayran ka pa sa bulong mo, may balayran ka pa sa ospital. O hindi ba? Dako-dako gid nga huol. Amo ni sang apat kabilog nga huol sa aton mga kabistado kung kita ang magbalatian. That's why nga amo ni kun nga gina-introduce ko gid sa inyo ang Everyoung capsule nga ini kay nga ang Everyoung capsule mga kabistado mas pinaka the best nga magapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Wala kita sang daw halos nagadalagan sa 90% nga hindi kita pag-iguon sang pinakalala nga mga balatian. Kung iguon giman kita gamay-gamay sipon ubo hila na trangkaso, hindi magdugay. No? Mamintana lang siya. Pulo pangatsi. Kapag pulo pangatsi mo, mga kabistado, imnan mo lang sang Everyoung capsule, sigurado hindi magdugay ang pangatsi mo, mabalik sa normal ang imo sininga, ang imo sininga ikaayong lawas. Amo ni siyang pinakadabis. Tutuon ginaya, no? Mga kabistado, kita nyo nga akon daw halos perte ka sako-sako sang akon sining lawas kada adlaw-adlaw gapulaw pa ko kung gabi. Kagayina sang aga mga kabistado, akon puli kagayina mga alas 3 kagahon na mga alas 4 na gani sang kagahon ko nagpuli. Nagtulog ako alas 4. Bugtaw ko alas 8, 4 ka oras tulog ko, ti subong pagsik mo ko gyapon. Bistado! O hindi bla, kay nga tungod sa Everyoung capsule ni, basta makainom ka lang Everyoung capsule, bisan pinakataas na gid na o pinakanubo na gid, no? Pinakanubo nga imnon mo sang Everyoung capsule, duha lang ka kapsula sa aga antes ka magpamahaw. Bistado! Pagkatapos sina bisan hindi ka na anay magdugang, no? Kung da medyo kapos ka gid sa imo nga budget, bisan gamay-gamayon mo lang. Pero kung may ginabatsyag ka na nga daan nga balatian, like for example, no? Lantawon ko kung pwede ko ni ma-play, tingog ya lang ang aton pamatian mga kabistado, no? Ario, inang may ari ko ding may ari ko ding testimonya. Isa ini siya mga kabistado ka daw may balatian sa cancer bala, no? Hindi ko lang papakita sa yung itsura niya kaya naka-video ini. Ang tingog ya lang ko, no? Ang tingog ya lang ipabati ko sa inyo. Mga kabistado, dali lang nga kay voluman ko anay para nga nabatian nyo gid. Ini siya ang may balatian, no? Kag actually daw ang report daw naga-chemotherapy ni siya, no? Pamatiin nyo lang kung anong iya sini nga panaysayon mga kabistado diri sa ato sini nga pagpanglagad. Tingog ya lang pabati ko sa inyo mga kabistado diri sa ato sini nga pagpanglagad. Ang iya nga testimonya. Ma'am, pwede ko mabala ng imong nga ngalan? Salvation sa Plada. Ma'am Salvacion, ano ang ginabatyag mo? Ay, dali lang. Nagliwat tao. Liwat. Diri ta ipabati okay para kwan, no? Ma'am, pwede ko mabala ng imong nga ngalan? Salvation sa Plada. Ma'am Salvacion, ano ang ginabatyag mo? Ang ginabatyag ko sang wala pa ako nakatake sang Everyoung. Medyo mahina ang akong fighting resistance pero sang nag-take na ako na naka-fully recover ako kag daw nami ang akong kumatyag. So nagpalapit ka sa isa ka doktor kag gin-diagnose ka nga may Breast cancer. may breast cancer. Tapos nag-undergo ikaw sang Chemotherapy. after chemo maluya ang lawas, no? Hindi
ko ko. So, ang Everyoung makabulig sa imo nga pag-recover, amo na ang imo nga ginasiling. Oo. Ti ano ang mahambal mo sa Everyoung? Gusto ko nga sige-sigihon take ang Everyoung kay dako ang nabulig sa akon, dako ang improvement sa akon nga pamatsyag daw mapagsik ang akon lawas kag amon abalang basta dako ang akon nga fully recovered kung makatapos ako chemo. At salamat gid ma'am sa pagpa-unlock sang interview ma'am ha. Magpadayon lang kita inom sang Everyoung capsule. Salamat gid. Bistado! Sa mga kabistado muna no, ang isa sa mga testimonya sang aton sining iniya pure niya nga pag-interview sa iya no, may tingog ya lang gin pabati ta siya kay manti siyempre may breast cancer ni siya no, so di nato mapakita itsura niya. That's why nga tingog ya lang ang aton sining gin nga gin pabati sa inyo. Amo ni siya ang isa sa mga testimonya. Nagadasig ang iya sining fully recovery after sang iya sining mga chemotherapy. And dasig siya magbaskog once nga makainom siya sang Everyoung capsule mga kabistado. So may-ari pagid diri, may iban pagid kita diri nga mga testimonya nga kalabanan ning ang iban gani ni daw ginluad na sang ginluad na sang doktor bla, meaning ginluad na sang ospital, way na sila ginpagwa na lang kag ti kay way na sang may mahimo amo na bala. So gamat-amat nubo ang imo sining immune system mga kabistado. So once ka magnubo imo immune system bangod sang mo sinati ka delikado nga. Delikado na. So ini siya mga kabistado, gin-try niya ang Everyoung capsule, then amo nang iya nga nabatyagan. Kapangamuyo kita nga kabay pa nga magsagi-sagi kag magsigi-sigi kag magdasig ang fully recovered no sang sining aton sining pasyente nga nag-inom mga kabistado sang Everyoung capsule. Sa inyo tanan-tanan way ko ginahambal sa inyo nga ti makabulong gini siya tudo sa cancer pero ti nagabulig siya. Kay nga ang aton sining sistema, ang aton sining lawas, once nga bakod lang aton nga immune system ya mga kabistado. San ano klase balatian niya hindi kasarang na. San may AIDS kapag ani mo, no? Once ano man ang katabo nga nagakalamatay ang biktima sang AIDS sao? Ning wala ni bulong ang AIDS hindi bala no ning AIDS acquired immunodeficiency syndrome. Mga kabistado ay ni bulong no, ang iya isa ni siya ka virus nga ang ginahimo ya ginamat-amat ya lamon ang imo nga immune system. Amat-amat ya lamon immune system mo, amat-amat ya tira ang imo nga antibodies. Pag once kani nga antibodies mo birahon niya kag once nga maubos ya patay ang antibodies mo, way na sa may magkontra kag wala na sang makabato kontra sa imo nga para sa imo sining nga lawas. Ginaamat-amat ya hina imo nga immune no, amo na ngalan niya. Amo na kun nga HIV o kun human immunodeficiency AIDS mga kabistado, acquired immunodeficiency syndrome. Ang imo sining nga immune system mo ginatira ya ginaukok ginapatay hindi ka bato imo nga antibodies no sa iya kay ginaamat-amat ya bato. So once nga bakod imo nga antibodies makabato siya sa imo, bisan may age ka pa, pwede ka pa mabuhi sa sulod sang 1 ka tuig. Once nga bakod lang imo nga immune system. That's why ining mga may age naton nga makauturan, may mga cancer naton nga makauturan, ang ginahimo sa mga doktor, ako hindi man doktor pero amo nang akon nga nabasahan. Ang ginahimo nila natuduhan nila pagkaon sang mga namit nga mga pagkaon, ilabi kag labaw sa tanan mga masustansya nga mga pagkaon kag lakip na nagapaboost sang immune system nila para nga once nga bakod imo nga immune system mga kabistado, hindi ka dali-dali maigo kag hindi ka dali-dali nga mapatay once nga may age ka na, kay wala sang bulong ang age mga kabistado. Di ba? Wala sang bulong ang cancer. May mga chemotherapy ang ginahimo, patyon ang mga cancer nga sa imo sining nga lawas, no? May mga cancer cell sa lawas mo na ginapamatay. Pero ti hindi man wala assurance nga kung okay lang kung maubos sila patay. Ang lain sina
Kay samtang ginapatay ang mga cancer cell sa imo sining nga lawas, ang imo nga immune system naganubo man nga nubo kay nagaubo upod sila nga nagakalamatay ang aton sining antibodies upod nga nagakapatay da. Bistado! So pero kung bakod imo nga immune system, bakod ang imo sining antibodies. Bistado! Mga kabistado, bisan may age ka pa, may tsansa ikaw nga mabuhi bisan maglabot pa sa isa ka gatos ka tuig. Bistado! Basta bakod lang imo nga immune system. Bistado! Amo ina mga kabistado, kung nga ang kalabanan ginahimo sang mga doktor, kinahanglan kung was nga balatianon ikaw most especially kung nalatnan ikaw sang virus, ilabi na gid ang AIDS o kung cancer. Bistado! Ang imo nga immune system among ilang nga gina-target permi nga pabakuron para nga hindi ka maglala kag maglabot sa punto sang komplikasyon nga mapatay ikaw. Bistado! So ngaton sini dire, way kita ga-claim nga ini siya mga kabistado makabulong gid ang Ever Young Capsule pero makabulig siya sa pag-boost sang aton nga immune system para magapabilin nga bakod aton lawas. Bistado! Nami sini kay kung makainom ka sini hindi lang kay ang immune system mo naga-boost, no? Pati ang imo sini nga pagkalalaki ga-boost man. Bistado! Pato man. Kung kaysa basi kung ga problema kamo nga mag-alasawa nga basi pulo na katuig nga upod nyo daw way gid tsansa. Bistado! Ilawin nyo ng Ever Young Capsule kay basi kon Bistado! plus pangamuyo no kag healthy lifestyle basi pa man lang ko makabuo pa kamo bisan isa pa kabilog o duha pa kabilog. Bistado! Hindi ba na? No? Gamit lang mga kabistado sang Ever Young Capsule. Bistado! Akon niya tested and proven ko na sa inyo. Akon permi ko sako nga tao. Bistado! May mga appointment sa adlaw, may mga appointment sa gabi. Bistado! Igo ka makapahuway kung kaisa mga tag alas 3 alas 2 kagahon na mo pagpahuway mo. Bistado! Kaga bugtaw ka magyapon alas 6 alas 7, no? Bistado! Kagaina alas 4 ko gina nagtulog, igo ko bugtaw mga alas 8, ti apat na lang ka oras tulog ko. Bistado! No, mubod pa ko manok ko pagkatapos ubra pa ko sa sulod sang balay tanan pagkatapos Bistado! isubong program pa ko ti ara mangyapon no may kung kaysa pulo panguyab kagamay pero ti Bistado! normal sa pangabuhi sang isa ka tawo nga kung kaysa tuyhon gid man nibla o ayos. Bistado! So sa mga gusto magbakal sang Ever Young Capsule, testing kamo nga magtawag o kung mag-text sa 0999-675-1080. Bistado! Gani bakal kamo sa mga butika nga ginabaligyan subong sang Ever Young Capsule. Number 1 ara sa Socorro Drugstore. Bistado! Sa may dalan Plaza Tagay da sa city proper. And of course diri sa Haro pwede ka mo kabakal sa may Jasak Pharmacy. Bistado! Dira sa may kilid sang Haro Cathedral. Bistado! And likod galino sa likod sang Haro Cathedral. Bistado! Simbahan no kag diri sa may Haro area sa mga balantang kag Tagbak da ara da sa may Tagbak Terminal sa Atubang sang Tagbak Terminal. Bistado! Ara dira nga talipapa ara da ang RMC Pharmacy. Bistado! Okay, ayos. Wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad no sa mga taga Bacolod kag Negros Occidental, mabakal man ang Ever Young Capsule da sa mga taga Bacolod kag Negros Occidental no. Ara dira sa Hopewell Marketing mga kabistado, pwede ka bakal da no. Bistado! Ga-distribute na sa sang Ever Young Capsule. Bistado! And diri sa aton sa Iloilo City sa Iloilo Province inang basi maubos distribution sang Ever Young Capsule sa mga kabanuhanan kag sa mga tanan nga mga butika. Bistado! Sa hasta mag-abot sa January 2023 o January 2023 mga kabistado. Bistado! Ayos, wala sige. Pero Bistado! kung gusto nyo na gid nga magbakalya sang Ever Young Capsule, pwede ka mo kadirekta sa amon tawag diri sa 0999-675-1080. Bistado! Okay? Ever Young Capsule, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang imo kalawasan sa gihapon magapabilin mga kabistado nga Ever Young. Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad na madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katun-anan. Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Ever Young!
Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung Capsule, idad mo lang ang magadugang. Pero ang kalwasan, Everyoung. Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandom nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung Capsule, idad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Bistado! So mga kabistado na batian, no? Ang mga informasyon may kang tanan sa Everyoung Capsule. Gani sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamat. Bistado! Kung pagduwa-duha pa, no? Basta gani ikayong lawas ang paghambala na iyati, hindi na kuya mag-rekomendar pa sa inyo sang iban. Bistado! Hindi, gamit na kamo sang Everyoung Capsule mga kabistado. Bistado! Oras na ton karon, nakalabo na kita sa 4 minutos na kaligad sa alauna. Mga kabistado, daw lang naging manggali ini siguro subong, no, kay ato patani to si kabistadong Aaron Lloyd Ripuyo sa may mga prutasan sa Haruho. Bistado! Sige na lang no. Hindi magkabalaka aton nga mga tagpalamati kabisan hindi kita ka live subong, may mga pagahimuon kita nga mga inang feature stories ang aton sini nga mga pang Noche Buena. Bistado! Kag makita nyo lang ina kag lantawon sa ato sini nga YouTube channel sang Radyo Bistado. Bistado! Ang ato sini nga Radyo Bistado nga Facebook page. Bistado! Ato sini nga June Kapulot News Live nga Facebook page. Bistado! Thank you so much sa ato sini nga mga sponsors, sa ato sini nga mga kautaran nga mga tagpalamati ka mga sumulunod. Bistado! Thank you so much kid sa kay Sir Sinonoy Siokon. Bistado! Sa kay Links Morales Gatso. Bistado! Tanan-tanan nga mga resensang stars, thank you so much man sa inyo tanan-tanan. Advance Merry Bistado! Christmas sa inyo tanan. Bistado! Mulunod naton no sa inyo tanan-tanan nga nagpag-upod diri sa ato sa matag adlaw-adlaw nga tanan nga pagpangalagad. Bistado! Advance Merry Christmas sa inyo tanan kag advance Happy New Year. Bistado! And of course no, ano pang way ta malipatan, nalipatan ta pa. Ang nalipatan naton gali man kabisado nga dapat hindi nyo malipatan ang pampabakod sa aton nga baga ang Vitalangs capsule. Bistado! No, para sa baga naton na respiratory system kinanglanon ginaton nga pabakuron baga ta. Bistado! Kay man kun wala hindi mabakod ang aton nga baga, mawadaan ta ginhawa may kabistado maguba baga ta. Bistado! Laban-laban patay kita kay nga ang baga amo ang nagahatag sa aton sang oxygen Bistado! kag nagabuga sang aton nga carbon dioxide. Bistado! Meaning siya ang nagapasulod sa oxygen sa aton kag siya nagapagwa sang carbon dioxide. Bistado! Ay di kinanglan sang aton sini nga lawas, no? Kung wala sang baga, wala sang hangin nga magsulod sa aton nga lawas, wala oxygen, patay kita. Bistado! Kani may kabistado, no? Inom sang Vitalangs capsule, bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Bistado! Of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki. Bistado! Medyo may edad-edad, kag sa mga wala man edad, pero galing da medyo piyado na. Bistado! Sabi ni sa mga diabetic. Bistado! Daway naging chansas manoy. Bistado! Gamit kamo mga kabistado sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bistado! Bueno, mga kabistado, way kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa aton nga mga reporters, sa ngalan sa ato sini nga mga kaupdanan diri sa Radyo Bistado, upod sa ato sini nga mga reporters sa bilog kag puwersa nga bilog nga puwersa sang Radyo Bistado GC News Live kag Radyo Bistado YouTube channel. Bistado! Kinaandan, ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Salamat sa pagpamati, maayong hapon, Western Visayas. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanungit sang syudad, ang pag-iya-abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pat ako kay Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagservisyo makasigurado, kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga